Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Pagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Hindi ka makasarang sa ila, Jack. O nabes mo ganti ka. May mga tao sa gobyerno nga ang obra. Pangitaon ka lang. Ikaduha, ikaw lang isa. Jack, wala kasang mahimo sa ila. Gobyerno ang kontra mo. Hindi kabilugan nga gobyerno ang kontra ko, Fatima. Ang mga malain lang ang mga tao nga ara sa gobyerno ang kontra ko. Jack, Ikaw, nagapati ka nga hustong ginahimo ko? ho, Jack. Maayo ka nga tao. Matarong ka. Gani, bisan ang matabo. Hindi ako magbiya sa imo. Hindi ako maghalin sa tupad mo. Pwes, wala ako nagaisahan nun sa away ko. Tungod ara ka. Ara ka, Fatima. Jack, Ginakos mo ako. oo, Jack. Tungod palangga ko ikaw. Hindi lang kay palangga mo ako. Ang rason ko nga aari ka sakon. Jack, Nag-upod ka sakon. Tungod nagapati ka nga hindi ako malaking nga tao. Hindi ba? oo, Jack. Pwes, awayon ko sila. Mabato ako sa ila. Hindi ko man sila matapna. Pero bisan paano, mapahagan-hagan ko sila, Fatima. Bahala ka, Jack. Kung anong sabanta mo nga maayo, himuha. Suportahan ta ka. Salamat. Kag may mga maupod sakon sa aton. Ang intukod ko nga tribo, ang tribo Balaan. Awayon na mo ng mga kriminal, kag sindikato nga ara sa gobyerno, nga naghahalit sa ila pareho. Pero hindi ba lang nga kalabanan sa miyembro sang tribo Balaan ara sa prisuhan? Buligan ko sila. Jack, Tinguhaan ko nga magagwa nga legal ang grupo ko para may matimbang ako sa ginaplano ko. Unahon tab nga buligan nga magagwa ang mga suod ko gid. Si Bugoy kag si Manong mo. may anak man nga maariglos ang kaso ni Manong Jack. Pero kinahanglan kitang kwarta. Wala problema. Pangitaan ta kwarta eh. Ay, matuod, Jack. Oo, Fatima. Ako bahala. Pwede ba may istorya ang pamilya sa ginpatay ni Manong mo? Istoryahan ta. Nagka-istorya na kami isa ka bes. Kada mapasugod siya. Amo man lang tong ang dumapasugot gid. Aram pa naggalina. Istoryahan ta eh. Oh, sige, Jack. May malihog ka nga magka-istorya sa iya? Wala. Hindi man masaligan si nanay nga mag-entra pa sa sini nga problema. Akito siya nga daan kay Manong. Ako na gid lang ang maka-istorya sa kumplainan, Jack. O tiyan humayo. Malusot na si Iloilo? Ay, delikado galing para sa imo, Jack. Hindi ah. Akong bahala. Damo pagi nga hindi nila ako dali-dali nga makilala bisan ato ako dito. Ha? Oo, Fatima. Ako nang bahala sina. Ate, sige, Jack. Ay, salamat gid, Jack. Salamat gid, Jack. Pero antes kita maglusot sa Iloilo, unahon ta na plastar ang mga safe house na diri sa Negros. Maupod kita kay Joy Nicanor sa Hinikaran, kag sa San Carlos, para makapangita kita sang mabakal nga balay dito. Para in kaso nga mag-init na ako diri, may saylohan dahin kita. May kwarta ka lang ang gamiton, Jack. Oo, ako nang bahala. Dali lang pangitao ng kwarta, Fatima. Jack! Basta may guts ka lang. Ginpamatian gid man ang pangamuyo ko sang Ginoo. Makagawa na ako, buwas.
Boss na maabot ang release order ko. Ay, nalipay kita ko. Mayo kaya digoy, kaya way kaya kumplinan. Anong natabo digoy yaw? Nakonsensya man siguro ang dyan eh. Kabalo man sila nga, hindi ako ang nagpatay. Grabe no, kinpamatian gising. Naumid lang ko to ya. Ang matuod yang nagpatay, nakapalagyo. Kagasta subong, wala pa yung madakpan. Wala ko tiyo sa laya. Ate, kinpamatian gising Ginoo yung pangamuyo mo digoy ah. Oo gani, tito. Nalipay kita ko. Baho nalipay kita ko. Pero abi mo, daw hindi ko mahibalan eh. Daw nagasakot bala ang kalipay kagang kasubo. Daw amo na balaw. Nga malaw. Balo ka mo. Wala na ko yung pulian eh. Kadugay na gadaan sa akon diri. Natak-an hulat ang asawa ko sa akon. Ato, namana na siya. Diyos Ginislan ka. ako. Di mga utod mo yaw. May utod ka pa? May araman. Ato sa antiki. Mga pigado man to. Ti, sinong katuan mo di sa Iloilo? Nung wala eh. Pero tistingan ko nga pangitao ng balay sa migo ko sa lapas. May migo ko to sa lapas mo. Dito lang ko to anay siya. Hasta nga makakita ko yung sa ubraw. Kay binidi, sa grupo ta. Dito kasi ya. Buligan niya gigato. Mayong obra niya subong eh. Gusto no? Doon do. Wala ko naman duduman man. Yaman. Grupo ta. Isa lang taka-tribo oh. Ay, mayo tani kung kabalo lang ta kung diin si Jack Subong. Eh, maupod na lang ko si iya. Si Binig digoy. Bitiya siya kung Si si Binig? subong si Jack. Gani, makabulig na sa simo. Para makaibalo si Jack nga nakalaya ka na. Ate, sige ah. Kay pihugit ko ya. Hindi ko ya pagpabayaan ni Jack mo. Hindi gidi, buligan niya yung kasuto ya. Saptang wala ka pa sa obra. Ate, sige ah. Dito ko buwas madiretso kay Binig. Oo. Kagkundo magayo-ayo ng plastar mo sa gwa. Buligan mo nga nakagwa ng mga grupo ta. Oo ah. Ako na bahala sa inyo ah. Makabuylo lang ko bala. Makabuylo lang ko sa gwa. Balikan ko kamudi. Tunay ah. Buligan ko ang mga tribo ta. Ate salamat gidutod. Ayos utod ah. Hindi ta kamo yung pagpabayaan. Promisa ko na sa inyo. O gali, may tinago pa ko to. Hatagan ta ka, boss. Maya tumang ko to ah. Idugang mo sa galastuhon mo. Kung ato ka na sagwa. Wow, salamat gid. Salamat gid utod sa bugay hatag niyo sa akon. Utod tito. Salamat gid mga utod.
Ote, kumusta na si Jack Major? Wala sang balita si Anin. Do asosya ka na dula. Wala gid siyang report ang trupa. Kung sa diin siya nga bayan sang Negros. Nalago na siguro kung ligi siya. Kung nga hindi siya makitabla. Amo siguro. Kadamos nagapangita sa iya. Kung aral lang siya sa Negros, o kung diri man sa Iloilo, makita gid siya. Pero wala gid. Sa di na yan subong ang animal nga to. Amo nang pamangkot nga kabudlay sabton. Basi sa grupo ya? Kaginatago lang siya. Hindi ko kabisadong records ang tao nga to. Wala ko kabalo kung may grupo siya. Belang. Tawagan ko si Warden. Mangayo ako sa update sa iyo. Ah, sige. Tara, daya lang ako. Siguro ako, panuhay na. Hello? Hello, Warden? Hello, sir! Oh, Mr. Gomez! Kumusta na? Anong balita na kay Jack? Ay, wala gid, sir. Malapit na isa ka bulan na nakapalagyo siya. Pero hasta subong wala gid siyang balita parte sa iya. Ang background niya, Warden, check up nyo? Mga grupo ya bala? Ah, oo. Pero bago lang nila ginto ko din eh. Diri mismo sa presuhan. Oh, ano nga grupo na, Warden? Tribo Balaan. Tribo balaan, ha? Ginsunod niya sa iya apelyido ang ngalan sang grupo nga iya gintukod. Utod ang ilataw ganay. Ah, utod! Oo. Utod gining kabuhi, pilakadlaw ko, madakpan ta siya. Ako matuod, sir. Nagalaway na ako sa iya. Nabalaka na ako sa iya. Kabasi bala ko na hindi ko na masarangan nga arigluhon sa ibabaw kag i-relieve na ako dire. Tungod sang ginhimo sang animal nga ato sakon. Hindi ka magkabalaka, Warden. May nagaulag na si Babaw. Pumayo. May lang gani kay ara ka nga nagabulig sa akon, sir. Gali, Warden. Ah, Sang sagwa pa sang una si Jack. Sang wala pa siya mapriso. Why pa na siya grupo? mang balita ko, may grupo siya sa una. Grupo sa mga berador. Pero nagbinulagay naman to sila. Gintiwalag siya sang grupo niya. Kag nagbiyahe siya nga siya lang. May mga tao lang malapit siya. Amo lang to ang nanging kaupod niya. Pero nawala naman to. Naubos naman to kalamatay. Oh, pati ang tumboy nga utod niya, amo na lang to. Isang pamilya niya. Tumboy? Oh, patay naman to. Basta, nampriso man siya. Busilingon way pag siya grupo na. Oh, Pero hindi na siya makita, no? Pwede ka balo kung sa diin na siya subong. Nga kadamo man sa tao nga nagapangita sa iya. Di ba? kagbalita ko, sir. Sang napriso si Jack, may pundo pa siya nga kwarta. Madamo. Kag posible nga ang kwartang ina mo na subong ang ginagamit niya sa iya nga pagpanago. Gali. Sa istorya sa mga pugante, bisan wala siya grupo, basta may kwarta siya, mabudlay gid siya makita. Budlay gid siya makita. Tugod may galastuhon siya eh. Bisan hindi pa sa mangita sang kwarta. Sabagay. Lain kung wala gid kwarta, mapustakpon. Kag siyempre, mangita obra gid. Or, di gani, madiritso gid ida para makakwarta. Di, labanan dayon eh, mga kalawit eh.
tungod mamonitor na siya. Oras nga magwa siya sa iya ginapanaguan. Aha. Pero sige lang, sir. Wala man nag-untat ang tropa sa pagpangita sa iya. Pao kabay lang hindi magmatuod ang impo nga nabato namon. Nga basi ko nagtabok naman siya sa Mindanao. Ano? Oo, sir. Kung matuod gid man nga nagtabok siya dito, mabudlayan kita sa pagdakop sa iya. Mabudlayan kita. Mas maayo gani kung nagtabok na siya sa Mindanao, Warden. Mas mahapos kag madali na to siya madakpan dito. Nga man, sir. Taga Mindanao ako, Warden. Teritoryo ko ang Mindanao. Madamo ako sa grupo dito. Ate mayo. Palihog ko pamonitor, sir. Basi kung nakatabok na matuod ang Jack nga ina. Okay. Salamat sa informasyon, Warden. Tawagan ko gima ng grupo. Padala ko pa sila sa retrato ni Jack Balaan. Kag kung matuon nga dito siya nagpamulya, piyuo ko sa imo, Warden. Hindi na siya makabalik buhi sa lugar nga ini. Anong balita, Diana? Ginapangita ka, Jack. Ang bati ko. Gimpatungan nilang ulo mo. Ano? Oo. May ihatag nga reward sa sinuman nga makatudlo o kung makadakop sa imo, Jack. Animal. Normal na, Jack. Nagbalik naman. Kung anong naagyan ko sa una. Nasulit naman sa buong. Kalalain ka ni si nanay, eh. Nabalakagid siya sa imo. Halos kada adlaw. Sige siya pamangkot sa akon kung ano ng status ang kaso mo. Kag kung kamusta ka na. Hambala lang siya nga okay lang ako, Diana. Makaluluoy man si Nayminda. Pati siya. Nagkakaapektuhan. Apektado gid siya, Jackie. Kami tanan. Nagakabalaka kami nga basi kung ano nang matabo sa imo. Maayo pa nga sang ato ka sa sulod sa presuhan kay tawhay ang perminsaro namon. Tuod kabalo kami nga okay ka lang. Diana? Kay tani, kung nagsugot ka lang sang una nga ako ang mauyat sang kaso mo, tani nakagwa ka na. Wala ka na tani nakaangkon sang problema sa sulod sa presuhan. Wala man ko magpaabot nga mo sa itong matabo, Diana. Kay kataway malasang pagsinalayo na mo sa una. Daw balay nilang pagkabi ko sa prisuhan. Naglain man lang to sang ginpasulan nila druga ang prisuhan. Kag nagbunggo ako. Ay, amo gani. Pero sige lang Huma naman ang istorya namon ni Major. Si Bernie. Ginpatrabaho na niya ang jail. Ginapasurveillance na niya ang hulag sa mga gwardya. Kag pati na ang warden. Di Mayo. Naghambal siya sa akon. Nga kung mapiho nila nga naga-engage sa illegal drugs ang mga personnel kag si warden. Ila ko no igoon. Mayo ko na mo sila. Kag nasiguro ko, positibo gid. Ga-intragid sila sa illegal na transaksyon, Diana. Amo pa nang pihoon nila. Hindi man sila basta-basta husga. Gina-validate pa anay nila ang information. Antes sila maghulag. Galing nga mo lang naghihapon. Kung ilang madakpan, ilang malang ipapriso. Kag bisan mapriso na, masigi malang gihapon. Mayo na sa ilaya, pamatsyon, Diana. Jack? Oo, Diana. Maglingi na ganing ulo ko, ako nang ma-project sa ila. Pamatsyon kong mga animal ngayon na, Diana.
Mga abiyang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Macolod. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo publiko, isyu, sa Bacolod, serbisyo publiko, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo